Nagkalamatay ang pila ka mga pananom kag mga hinuptanan nga sapat sa albay kasunod sang paglaptas ang aso kag abo halin sa bulkan mayon. Sa kamali ginpahayag ni Mayor Kaloy Baldo nga ginapatuman sang lokal nga panguluhan ang assessment agud may baluan ang bugos nga epekto sa mga ashfall. Nalaya na mga tanom sunod sa iya bangod sa kabugaton sang abo. Samtang ang pila ka mga kasapatan lakip na ang baka kag karabaw ginreport nga napatay bangod sa madugay nga pag-expose sa abo. Base sa initial nga investigasyon ng kamatayon sa 5 ka karabaw kag 2 ka baka ang resulta sang ash exposure. Samtang isa pa ka baka kag isa ka karabaw ang nagapabilin nga missing. Bangod sini, suno sa alkalde, dako ang kangawa sa mga mangungumang nga nadula ang nagapanguna nila nga palangitanan kag kung anong mahimo matabo sa supply kag livelihood recovery. Ginapainog ginanaman ang publiko nga magpabilin sa sulod sa ilang mga balay tubtob nga ideklara sa otoridad nga luwas na ang pagwa sa area. Kung kinahanglan gid nga magwa, ginarekomendar ang pagsuksok sa N95 masagod malikawan ang problema sa paginhawa kay iban pa nga komplikasyon sa ikaayong lawas nga dulot sang ashfall.